Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumupatian kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Lenny Kiko Tandem nagpatigayon sa Grand Rally sa Negros Occidental. Isa patay, isa pilason sa isa ka shooting incident sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Transport strike ipatigayon sa Marso 21 tubtub 22. Binalbagan Mayor Mirasol, ginpadugangan ng security ni VP Lenny kasunod sa pagpamahog sa social media gikan sa isa ka pumuluyo sang Banwa. Kag sa Digicast Weekend, Maldives vibes nga beach sa Negros Occidental sa tripping ni Ruming kag mga rescued aspin ginpadala sa ilang fur parents sa Canada. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginkakas na o kuna gin-take down na sang isa ka Facebook user ang post sini nga nagahaboy sang pagpamahog kay Vice President Leni Robredo. Ginpasapasahan sa social media ang post sang Facebook user nga balbal binalbagan shout out kung sa diin may litrato ni presidential candidate Leni Robredo nga yara sa caravan kag nakasaad diri ang pagpamahog bilang balo sa natabo kay BBM sang pag-caravan man sini. Una na nga nagpagwa sang pahayag si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer matapos mahibaluan ini. Si Ferrer ang nagpaandam sa mga supporters ni presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa paghaboy sang anuman nga pagpamahog sa mga supporter ni Robredo. Isa ini ka krimen suno sa iya kag siya gid ang ila nga makontra. Sa Facebook page ni binalbagan Mayor Alejandro Mirasol, ginapahanumdum ni man nga ang pagpamahog sa Vice Presidente kasubong sang paglapas sa anti-terror law. Wala niya ginatugutan ang kasubong nga mga bagay. Magkatuhay man ang ginasuportahan nga presidente dapat suno sa iya magrespetuhanay. Ginapa-verify naman sa Negros Occidental PNP sa ilang Information Technology Department ang among account. Suno kay Colonel Leo Pamitan, ang acting provincial director sang NOCPO, ginmanduan niya man ang PNP personnel nga paturon kunyara sa binalbagan o kun himamaylan ang presensya sang persona sa likod sini. Sa IT namin, kung talagang existing yung pangalan, existing yung account. Okay. At saka pina-verify ko rin kung cited yung pagmumukha dun sa Binalbagan in Himamaylan. So hopefully makapag-feedback yung Chief of Police natin ngayon. Pero as to the measures, para maiwasan yung threat, para ma-preempt natin yung threat, sabi ko na sa organizers niya, sabi ko sa mga organizers na iwasan na lang yung slow moving. Sa number 9, nanaog na sa 80 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental base sa March 10 nga report sa Provincial Incident Management Team. 4 ka mga banwa may zero COVID-19 cases na. Ang mga banwa sang Ilog, Manapla, San Enrique kag Tubuso ang may zero active COVID-19 cases sa March 10 nga report sa PIMT. Ang sunod na lamang sang Bago ang may 2-digit active cases nga may 15. Ang nabilin nga mga banwa kang sunod sa Negros Occidental ang may tag-isa ka digit nga active COVID-19 cases. Ang bago nga COVID-19 cases nga na-report sa kahapon 4, 14 naman ang naka-recover. Sa number 8, malapit sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Isa ka buy-bust operation ang ginpatigayon kagabi sang PNP sa puro ka kahirop Barangay Singkang Airport kung sa diin na recover sang kapulisan ang malapit tunga sa milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga. Subject sa buy-bust ang 23 anyos nga si Jordan Natalio nga isa ka high-value individual. Duha ka sa siya isang suspected shabu ang nakuha sa iya. Ginabulubanta nagabalor ini sang 476,000 pesos. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 7, isa ka pag inom-inom, nagresulta sa bunanay isa patay.
Patay ang 35 anyos nga si Arvin Colendres matapos iligin buno Miyerkules sa gabi sa barangay Tabu, Banwas sang Ilog. Sa investigasyon sa Ilog PNP, nagainom lang ang biktima upod sa iyang mga abyan sa tubangan sa balay sa sospek nga si Nilo Bitonga. Sa tungod sa pag-inom, nagsulod-sunod sa pulis si Colendres sa balay sang sospek kag sila ang nagbaisay. Dili naginbuno sa sospek si Colendres nga nagresulta sa iya kamatayon. Naresto naman sa PNP si Bitonga. Sa number 6, anay Senador JV Ejercito nagakabig nga isa ka economic sabotage ang pag-import sang agricultural products kasubong sang kalamay. Hindi lang ang tuyo nga pag-import sang kalamay ang dapat balabagan suno kay anay Senador JV Ejercito. Bisan ang pag-import sang iban pa nga agricultural products ang makabig nga economic sabotage sa pagpati nga ini ang makatugal lang sang dako nga kabudlayan sa mga mangunguma sa pungsod. Sa iya pagbisita sa probinsya, ginpahayag man sa senador nga kung mahatagan sang higayon nga makabalik siya sa Senado, iduso niya ang pagpatuman sang Comprehensive Infrastructure Plan Bill para mapadayon ang mga proyekto nga makabulig sa pagbangon sa ekonomiya sa pihak sang pandemya. Igaduso niya man ang pagreporma sa Philippine Health Insurance Corporation. Kumpiyansa ang anay senador nga mangin madinalagon bilang independent candidate bisan sa pihak sa mga kabudlayan. Nalakip na diri nga nagapadalagan man ang iya utod nga si anay senador Jinggoy Estrada. Wala na silang konsyensya. Diba? Mahiya naman sila. Kawawa naman yung mga magsasaka natin. Sugar planters, mga palay farmers, lahat na. Kawawa. Fishermen. No? You are depriving our own farmers and fishermen of livelihood. Dapat economic sabotage yan. Dapat kayo, mahiya kayo. Diba? Sorry, pero naiinit sa ulo ko kasi pinasa ko yung anti-agriculture smuggling law. Sa number 5, Department of Agriculture nagmando sang temporaryo anay nga pag-suspend sa pagtransport sa poultry kag non-poultry live birds gikan sa Luzon. Ini kasunod sa bird flu cases sa Pampanga kag Bulacan. Ang memorandum nga ginpagwa ni Secretary William Dar sa Marso 7 ay nagasuspend sa pagtransport sa mga live birds gikan sa Luzon padulong sa Mimaropa, Visayas kag Mindanao sa sulod sa 30 ka adlaw. Ginatugutan ang pagtransport sa game fowl gikan sa Mimaropa, Visayas kag Mindanao padulong sa Luzon, pero ang pagtransport naman gikan sa Luzon padulong sa natungdan nga areas ang ginadumilian. Ang probinsya sa Negros Occidental damlag pa ang nagpagwa sang executive order nga nagaban sang live birds kag mga produkto sini padulong sa Negros Occidental bilang tikang nga mapangapinan sa probinsya. Akon mapangapinan ang probinsya batok sa bird flu kag ini ang tubtub sa Marso 15. Sunod sa kay Regional Director Remilin Recoter, may bag-o nga ginisyu nga order ang Negros Occidental kag Aklan nga magasanto sa memorandum sang DA kag gina-draft naman sa karon ang iya sang Iloilo kag Antique. May mga exemptions naman sa transport ban. Pila sa nalakip sa exemption amo ang pagtransport sang table eggs, salted eggs, quail eggs kag balot gikan sa Luzon padulong sa nagkalain-lain nga rehiyon sa pungsod. Amo man ang pagtransport sang poultry meat. Sa number 4, COMELEC nagmando na nga dapat kakso ng mga campaign materials nga yara sa mga government facilities antes magsugod ang local campaign sa Marso 25. May 90 ka mga designated common poster areas nga gintala ng Commission on Elections sa Bacolod, pero hindi malipod nga bisan sa mga barangay hall kag gym may mga nakatapik nga campaign materials sa mga kandidato. Suno kay Acting Election Officer Attorney Revo Sorbito, iya na ginpanugyan sa mga barangay officials nga dapat kakasuna ang tarp kag poster sa mga kandidato sa mga pasilidad sang gobyerno antes pa man magsugod ang local campaign period. Mismo ang mga barangay captains ang gin-deputize sang COMELEC para mag-monitor sang in-person campaign kag iban pa nga election activities sa ilan na sakpan. Gani dapat lang suno kay Sorbito nga magpabilin nga non-partisan ang mga barangay officials. Sa number 3, isa patay, isa pilason matapos gitiro sa riding in tandem ang nagaangkasanay man sa motor sa Bacolod kainas ang aga.
Padulong na kuntani sa ilang nga ginobrahan sa Bacolod gikan sa Murcia ang mag-obdanay sa trabaho nga sanay Johnny Tumandong kag Elias Baal sa sila ang gintiro ka ila sang aga sang riding in tandem nga nagasunod sa ila sa Alhis Murcia Road sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Patay sa pagpaniro si Tamundong samtang pilaso naman ang iangkas nga si Baal. Na-recover sa crime scene ang duha ka mga basiyo sang 9mm pistol. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 7, ang misis ni Tamundong ang nagsugid sa pulis nga mayara na sang pagpamahog nga nabato ng iyang mister. Gani ilang nga ginahibalukon may kailabtanan ini sa natabo nga pagpaniro. Parayon pang investigasyon sa karon sa PNP. Sa number 2, duha ka adlaw nga transport strike natalana sa Marso 21 kag 22. Sa baylo nga 5 ka adlaw ginkasugtan sa transport group nga ipatuman ang duha na lang ka adlaw nga pag-untat biyahe sumugod Marso 21 tubtob 22 diri sa probinsya. Sa Unity Forum ginpatpat sang katapos ng United Negros Drivers and Operators Center ukon undok upod sa Federation of Bacolod City Drivers Association kag sentrong samahan ng mga tsuper at operators Negros ang mga tikang para sa transport strike. Sunog kay Diego Malacad, ang Secretary General sang undok, 17 ka mga rally centers ang igatukod sa probinsya para sa duha ka adlaw nga transport strike. Nalakip sa mga panawagan sang grupo ang mapauntat ang 12% value-added tax kag excise tax sa produkto petrolyo nga amo ang ginapatihan kabangdanan sa pagsaka sa presyo sang diesel kag gasolina. Ginahinyo man nila ang duga nga fuel subsidy. Nagupod sa Unity Forum nga ginpatigayon ng tigluwas sang simbahan kag multi-sectoral group. So, kung may hinuhot sila yan na wala sila kung meron kinalamo. Amot na so, hindi na siya yung tatbiya ang isya sa mga pa na yung consumers wants na. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Kaina pa lang sang aga, may mga nagapila na sagwa sa Paglaom Sports Complex ang venue para sa Lenny Kiko nga tandem nga Grand Rally. Inibisan pa hapon pa magabukas ang gate. Samtang ginpanginwala naman sa Valleycar Transit nga nag-untat biyahe ang ilang mga bus sa Northern Negros. Yaring report. Alas 11 pa lang sa aga, nagapila kag nagasinggitan na ang mga supporters na Vice President Lenny Robredo kag Kiko Pangilinan sagwa sa gate sa Paglaom Sports Complex. May mga pulis kag gwardya nga nagabantay sa mga entrance. Alas 2 pa dapat magabukas ang gate. Ang ini nga mga iloy, aga pa nag-abot para makaplastar sang temprano para sa Grand Rally. Sige. Ang ini naman ng mga kabataan, alas 10 pa lang ara na sagwa sang paglaom para maka-avail man sa papromo sa isa ka milk tea cart nga may freebies sa mga K-pop nga stars. Sa kada cup sa milk tea, may litrato ni VP Lenny. Mga taniyem, nga ate paano pa? Ha? K-pop activities for Lani. May K-pop activities for Lenny. Ara, hindi na siya, Lin? Dito. Ato nga cross ginapilahan? Ah. Daw Mascara Festival ang vibe sa Dalanon. May mga baral para sa road closure. May mga negosyo nga nagaida sa higad sang dalan. Ang ini nga fast food chain, puno sa mga nakapink nga mga customer, may nagapila pa sagwa. May mga naganilakat nga mga pamatanon nga may bitbit nga mga placards. Nagahinugyaw sila kung magsugat anay sang iban pagid nga mga grupo. Ginsirad alas 8 pa lang sang aga ang Hernais kag Lacson Street sa palibot sang Paglaom. Kagabi pa lang, may naglapta na nga sugilanon nga mauntat biyahe ang Ceres Bus sa Northern Negros. Pero napagawa sang official statement ang kumpanya para ipaatag nga hindi sila maguntat biyahe. Sa North Terminal kaina, masako sa gihapon ang guwa kag sulod sa mga bus nga halin sa norte kag padulong sa norte. Alas 7 pa lang sang aga, yara na sa San Carlos City sa Robredo kung saan ginabi-abi siya ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa Sagay City naman nga mini rally, ginupdan ang Vice Presidente nanday Mayor Alfredo Marañon III kag Cadiz City Mayor Bading Escalante. Ginabulubanta 20,000 ang kadamuon sa mga tawo sa Sagay. Naglibot man si Robredo sa Southern Negros antes nagpadulong sa Bacolod para sa Grand Rally. As of 4:30 p.m. sa mga organizers, puno na ang sulod sa stadium pero padayon sa gihapon ang pag-abot sa mga supporters. Ang iban, magapabili na lamang sa guwa sa stadium kag dito na lang magalantaw sa mga widescreen. Kag para sa Digicast Weekend, yari naman ang amon nga pang pag-good vibes sa inyo para sa Sininga Weekend. Sa sano ang ulihi mo nga pa-beach, matinaw man ang tubig, relaxing man ayhan ang view,
What if ara sa balsa upod ka sa pamilya mo o kung barkada kag nagakaon? Pwede ka man magkapanaog sa balsa kag magpaligo sa baybay. Bata kag tigulang pwede mag-enjoy kay may manabaw nga parte. Gusto mo bala ini? Kung ang taon mo ang top view, mala Maldives ang vibes ng lugar pero nakahibalo ka mo bala nga sa kawayan ng init diri sa Negros Occidental. Dalunta ka mo diri sa buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag ari pagid, nakakita ka na sang snow. Kung wala pa, parehos ta. Pero mayara sa mga aspin nga gin-adopt sa ila pamilya kagin paapa sa Canada. Subong gina-enjoy na nila ang snow didto. Mga rescue dog sila sa Potion Project kag subong living a happy life sa Canada. Kung makita mo ang ila sitwasyon, makahambal ka na lang gid nga sana all. Barb kanami sa mga good vibes tanga story sa weekend, kanami sang balsa sa kawayan. Kag ido na ka pa Canada. Inay mag-agree ko na sana all. Pero may makagalan yat ha, ang tubig. Yes, Barb. Kanami, bago lang ko kakadto dito nga lugar sa Barangay Bulata sa Kawayan, katahong. Namin siya for summer. Kada mo, pag ito, so wala tayo discover. Correct. Kag i-discover ta pagid na. Kagamayad tong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.